Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentar, Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Webes. Yari kita sa ika-19 ng adlaw sa bulan sang Agosto tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Kabayontang okslang kamo sa sining mga inoras. Kagyara lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan ang way dapat sang kaladtuan. Kung may kaladtuan kag pwede malang mapaiway, mas maayo na lang nga magtiner sa inyo sining mga puluyan. Kay kabudlay kung kaysa ni nga sali kita maglagaw-lagaw blaga magkadto sa hindi man tama gid ka importante. Mas maayo nga magpabilin sa inyo tagsa ka mga puluyan kung hindi tama ka importante. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa sining udto? Liwat kita nga mag-inop dalay sa sining adlaw mga kaaksyon. Tubdob kita sa takna launay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod Plus ang aton sining nga mga local and national issues na lontaman karon dugay-dugay. Kamustang mga kaaksyon ta diri sa mga kapurukan kagabaranggayan kabayontang okslang ang aton sining nga pagsinalayo sa sining nga udto. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Kalakip man mga kaaksyon ang ato sila nga mga kaaksyon sa sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon ti okay lang ang ato sila nga pamatsyag kay ti nakakuan kita mo hisayod kag ti ang halos kalabanan bakuna na sige actually ang bakuna sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Way man gauntat ang mga LGUs ta sa pagpatag kag paghatag sa nagakaygong nga pagtamod para sa mga kaaksyon ta. No? Kag sa mga kaaksyon ta sa Oriental side nga nagpamati sa sining nga odto, welcome diri sa inyo sining nga pagpangalagad Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Nagapabot man kita sa pagpangamusta sa aton sining nga mga kaaksyon sa isla sang Panay, sa probinsya sang Guimaras Blanc, kag sa probinsya sang Iloilo, sa syudad sang Iloilo, karon sa later part sang ato sining programa. Base ko may tsansa karon maka-tie up kita sa ato sining counterpart dito sa isla sang Panay, ang Aksyon Radyo Iloilo, no? Sige, sa mga kaaksyon tadra sa Aklan, sa Capiz, Antique, welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag tubtub sa malabutan sa aton sining waragwag. Sa kinanda na kuang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:52 ang aton oras. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial. Balita ni Aksyon na Marlon Hinovia, padayon nga pagnubo sang kaso sang COVID-19 na record sa Negros Occidental. Isa na kamayong indikasyon na kabay pang nga magsigi-sige sina. Apang Gobernador Lacson nagpanugyan nga hindi maghatag sang kumpiyansa. Kag sa balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon R. Taihopon. Ini may kangtangan sa community conference ni Councilor Dindo Ramos angot sa implementasyon sa Motor Vehicle Inspection System ginalauman nga matigayon sa masunod nga simana. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kangtanan sa utility kag security guard nga nakuhaan sang masobra 200,000, I think daw 272,000 lamang nga bilis ang syabo pa sa sang kaso subong nga adlaw. Kag kalakipan sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, ini may kangtanan sa bana naghikog sang ginsaway sang asawa nga mag-untat sa pag-inom. Ay, kasubo man nga balita man. Samtang ginbungguan sa banwa sang Valladolid tinalikdan nga adlaw, nagtaliwa na sospetsado wala sa gihapon nagsungka. Kag kalakipan sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, may ginpatawag nga press conference ning aga dira sa Negros Press Club. Si Mr. Winnie Sancho, ti Power Advocates Consumers Council, nagpangabay sa Seneko nga ipaiway ang natalana nga agma elections nga natalana sa masunod nga bulan .
Samtang sa aton sini nagapangunaman nga balita sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Sagay, 3 ka magutod ho nga nagkastigo ka naglabo sa ilang ama ginpasakan na sang kaso nga frustrated parricide. Duha ka mga sospek nga nagtanom sang marijuana nga nadiskubrihan sang Sagay City PNP gin-inquest na. Samtang sa balita naman sa nasyonal, ining patong patong sa COVID-19 cases sang mga ospital ginaimbestigahan na sang PhilHealth. Ay may kasubong pa ni. Masobra 300,000 doses ang Pfizer vaccine nagabot sa Pilipinas. General Guillermo Eleazar may pagklaro matapos ginsuesyon sang COA nga untatan ang pag-release sang report sa media. Kay nabuking sila mo. Commission on Election luyag nga fully vaccinated na nga mga manunudlo ang magaserbe sa election sa 2022. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:56 ang aton oras dari sa aton sining pangalagad. Sige, lambadahon ta na dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Batante sina i-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod, no? I-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Kag lakip man nga magpadala sa inyo sining mga mensahe sa aton sining pagpangalagad. Sa aton sining mga kaaksyon via www.aksonradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton via Aksyon Radyo Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang mga kaksonas, san bayan ay kay yaring ato sining resulta ho sang small town lottery o kung STL sa unang draw sang STL sa sining adlaw sang Webes ika-19 sa bulan sang Agosto tuig 2021. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Resulta 4 kag 20, liwat 4 and 20. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang Ayos, sige. Dali lang kay manamyaw tanay sa mga kaaksyon taha kay Noraina Saripada Macondara. May lang pagpamati kay Mary Jo Olivar. No? Thank you so much, Mary Jo Olivar. Sa kay Tomas Bronyola and Eileen Marlinco. No? Kay Lilian Barbasa, Rosie Oriel, sa kay Lily Padilla Bilontendos, kay Connie Laparan, Inday Blasa, Ophelia Galero Arce, no? Kay Mary Beth Gonzales Serrano, kay Idmar Kilitar, no? Idmar Kilitar, sa kay Ricky Naranja, Michael Quezon, sa kay Dailin Siquilio Batayen, Angel Ping Soperales, Bong Bill Borges Jr., kay Almira Lim Malasarte, and kay Cherek, may lang pagpamati, no? Sa kay Alye or Alye lagtapon Manila niguro, correct ni sir? Ma'am, Alye. Sige, kay Toto Daragere, kay Antit Felizario, sa kay Franklin Tilihio,
Sa kay Norayna Saripada Macondara, may lang nga pagpamati, no? Alin Marlingko, ara naman siya. Si Lilian Barbasa, Rosie Oriel, no? Kay Lilia Padilla Bilotindos, kay Connie Laparan, may lang nga pagpamati, no? Kay Mary Beth Gonzales Serrano, kay Dailin Sikilio Batayen, no? May lang nga pagpamati sa inyo tanan-tanan. Kay Roslyn Colingco Baldisimo, thank you, Gid, no? Kagiban pa naton nga mga kaksyon, hindi ko ma-check diho. Kay Kwansa, bisyo, no? Sige lang. May lang nga saulog sang iya sining kadlawan sa sining adlaw si Ven Samson. Happy birthday Ven Samson from La Carlota, no? Salamat gid kay Ven Samson. Kag si Alex Montesara naman, no? Kag gudnon sa ila ni Mrs. Alvarez ang Purok Ramilo Barangay Tangob. Kag anon siya, pamilya Refuela di Alagdon sang Purok Bure Barangay Pandanon DSB. May lang pagpamati kay Teres Sempronyong, salamat gid. Ana Sinoro, ara naman si Wilfredo Casipe, salamat gid, no? Jinky di Alagdon, may lang pagpamati, no? Franklin Tilujillo, and sa kay Sis Valdez, sang Barangay Napoles, Bago City. Kay Sis Valdez, no? Kay Rufina Era Gabino, sang Barangay Handumanan, Rufino, salamat gid. Tomas Bronyola, salamat. And, okay. Sa kay, kagapon pa ning amo ni nga sali ka, sinabad ni sa program ko nimo. Ay, oo. May nilampusan nga klase ka amo ni ay. Galing kay taga Hinigaran ka man eh, kalayo si mo. Dapat kung taga Bakulod ka, kadto ka di, no? Kung anong boot mo sing ganon, halin pa ni sa kahapon actually, basahan nyo dablang iyang mensahe, oh. Kay Bao, kay gatamyaw lang si Ana Sinoro sa taga Barangay Lagrana, no? Ga-monitor sila sa Pilar Compound. May lang pagpamati. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati sa Bison family sa may Calatrava, San Carlos, Kagolfinda family sa may Cantoray si Palay, no? May lang pagpamati. Atiya Kim Eriman, may lang pag-monitor, no? Almera Lima Lasarte, salamat gid kay Cherek, Eric Rojo Asiado, may lang pag-pamati sa Quezon City, kag gatamyaw lang sa taga Purok Bougainvillea, Pandanon Silos, Banwasang Morsya. Paring Ken Alonsagay, may lang pag-pamati paring Ken. And sa kay Anali Orebe, no? Veterans Village sa Iloilo ni Analin. Thank you gid Analin. Veterans Village, no? Analin Orebe, no? Anong ginakuan mo? Ba't sino ni siya? Sorry, Sorain Galangan sa Kandal, no? Thank you so much gid Sorin Galangan sa Kandal. Hello lang, no? Noel Banyas watching live from BBB. Noel Banyas, no? Thank you so much gid Noel Banyas, no? Liberty Benito Nobaldo sa Eastham 4, Barangay Mansilingan, salamat gid. And Rowena Lopez Mendoza, good afternoon. Shout out lang sa mga kawatan. Gani, sa Don Salvador Benedicto. Sige, ayos. Daligid lang mga kaaksyon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:05 na nga oras, 12:05 na mga kaaksyon. Pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Pwedeng po. Isa pagid mga kaaksyon di tribayo Una sa tamang serbisyo. Katuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba, maki-update kita sa ginpatigayon nga press conference sang grupo ni Mr. Winnie Sancho kag Power Advocates Consumer Council nagapangabay sa Seneco nga ipaiway ang natalana nga agma election nga natalana sa masunod nga bulan. Yaring report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nag-isa ang tatlo ka grupo sang Power Advocates diri sa Bacolod sa diin ini ang ginpangunahan mismo no ni Winnie Sancho sang Power Watch Negros Advocates. Nagaupod man ining si Teddy Makainan sang Alliance of Concerned Transport of Occidental Negros. Subong man ining si Rodolfo Song sang Consumers Alliance for Reform. Para ini Aksyon Rex, isa lang gid kakatuyuan sulo sa ilang hindi nila i-criticize ang Seneco management. Sa baylo, i-consolidate lang nila ang mga sentimiento sang mga konsumidor sa diin ang isa sa mga intensyon diri sang ila sining Unity Forum nga ginpatigayon kay na Aksyon na Rex amo ang pangabay sang pamunuan mismo sang Seneco through ila sining GM nga si Danny Pondevilla nga ipaiway temporaryo ining natalana nga annual General Membership Assembly o kun AGMA nga natalana kun tani sa September 26 next month na abi.
ang rason diri Aksyon Rex kunti sa panahon karon suno sa ilang may COVID-19 o kon pandemya kita nga ginatubang kag diri hugot man ginapatuman ang standard health protocol sa lokal nga pamunuan sa syudad sa Bacolod kag iban pa nga lugar sa probinsya and suno sa ila nagpadala sila mismo no sang sulat formal nga sulat address kay GM Danny Pontevilla last October 17 o kung tinilikdan gid lamang nga Martes sa diin ang ila sini nga grupo ining formal nga sulat bilang kuan suno siya bilang miyembro o konsumidor ga pangabay sila nga stop temporaryo ining agma para man hindi man makabiolate sang health protocol plus ang lain pagidya kay suno siya kay kung dayonon nun ini ang kabalakan nila Aksyon Rex dako kag volumes abi san tao ang maabot sa isa ka lugar depende kay kung last year to Aksyon Rex if you may remember ang agma to natabo to sa may Taytong Balada Dampe. And then suno isaya kay ang Seneco Aksyon Rex may mga masubrat 200,000 ka mga miyembro kag kung kuhaan lang sang 20% in attendance base ini sa ERC ang mga tabo ni Aksyon Rex dako o kung more or less mga 20,000 ang ma-attend problema gid ya ang social distancing kag iban pa and that is why suno saya nga kung pwede mas mauntat o temporaryo nga untaton ini if not kung desidido gid ang Seneco nga madayon ang ining agma di wala sila sa may mahimo kundi magreklamo sila Aksyon Rex kag magapasaka sa kaso bahin diri. Pero saan o ganitong next nga agma nila kag dinto nga area? Wala pa so far Aksyon Rex kundiin ang exact nga lugar ining September 26 na. September 26? Ano nga district ni man? Kompleto na nimo ti kondisya mo annual general assembly sa tanan nga magkonsumidor sa Seneco. Bilog ning kuan sa Seneco. Yes sir, bilog na ni Aksyon Rex. So ariyo pamatian ta mismo si Mr. Winnie Sancho. Nagsulat kami actually sa kay attorney Pontevilla. May appreciated na bato nila sang July August po no? August 17. To see to it that we are exhausting all administrative remedies. Karon kon dayunon gininilay ang agma, mapilitan kami to take legal action para mapunggan. Kasi ang muna nga may pandemic, maagma ka pa. Kag ang magudlay da, kay sila ma-determine kung sino ma-attend sa agma mo. O, piliyon lang nila. Sigurado kanya, hindi nila kami mag-include ng mga critical sa Seneco. Kag ang ginakulbaan namon, base bala, aligasyon man lang ni, they will use it sa ginambal sa resolution as a platform to ratify their past action. Di ba? Di kung i-ratify na isang General Assembly, kundi approve, bisan hindi pa tumayo, ginhimo mo, aprobahan nila. Di karon kung kadali, abi ang ga-attend mo niya kay Marapol na. Di kundi, ang guaya, ratification of indecisions and past mistake. Muna ginalikawan ta. Kag ang pinakahalamutan, get, paano ang ginatawag na quorum 200,000 plus, mag 20%, lisa niya 20%. Butang mo abi ang 20,000, ano mo na, may isa katos ka na, may gather, tapos ang iban niya Zoom, ang iban radyo, masalimuot 20 mil katao, makaiwat ikaw. Ang question lang namon, nga apiliton mo gid ang agma. Nga ako hindi ka mag-agma, mo ang tatanda ng sinikuaw, sige man na ya, it is not indispensable to the operation of Seneco. Di kung piliton din nila ya, di mo nang matingala tayo nga ang i-posted nila, no? We will do everything within our means to stop the implementation, the holding rather of agma. Aksyon Rex, kabahin kita lamang ini isang pahayag ni Mr. Winnie Sancho.
Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:15 na nga tunuras, 12:15 na mga kaaksyon, no? Santon Plaza Balso panay ang habon nga para gid DRH Manila, kaupod ta si Inday Loren Legarda, representing sa Antique-Bla. Congressman kag former Senator Loren Legarda, mangin kaupod ta, upod ang DZRH sa sining adlaw, mga kaaksyon. Daligid lang aksyon art, standby yan ay, kaya rin ang ato sining Manila. Ho, go ahead please. Siya po ang chair ng dati po siyang chair ng Senate Committee on Finance. Deputy House Speaker Loren Legarda, ma'am, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga sa iyo, Angelo, at narinig kong sinabi mo sa mga nanay na nagpapa-breastfeeding, nakakalungkot na ang mga health workers at pati ang mga nanay at pati sanggol ay naapektuhan na ng COVID. Ang hirap kasi yung mga health workers, syempre umuwi yan di ba? At pag umuwi, pag hindi naman may sasakyan, ay baka sa public transport to nakukuha at dinadala sa ospital. Kaya sana habang kaya ang ating mga ospital ay merong pribadong sasakyan na hatid sundo ang ating health workers para hindi makakuha ng virus. But of course, it's still not enough. Baka nakukuha rin sa kanilang mga bahay. Pero nakakalungkot yung balitang kakabasa mo lang. Oo nga eh. Anyway, Sen, nagtuturoan kasi ngayon ang DBM at saka ang DOH, ha? Kasi doon sa pagre-release ng pondo, kabisado nyo ho kasi bilang dating chair po ng Senate Committee on Finance. Tama. Kabisado nyo ho itong paglalaan ho ng budget and the manner of distribution. Kailangan ba specific o may IRR? Pero ang release ng pondo lang IRR kasi nakabase ito sa sa request din ng budget ng isang ahensya, di ho ba? Ganito po. Okay. Oo. Minsan ang ahensya ay naka-flag ng COA pag hindi niya nagagamit yung buong budget. Pero yung ahensyang yun, ang kanilang dinadahilan minsan ay hindi naibigay or na-download na tinatawag ng Department of Budget and Management ang buong pondo. Kaya ang dapat tanungin ay hindi lang po yung line item sa GAA or General Appropriations Act o tawag National Budget sa taong yon. Kung hindi, ano ba ang na-download or naibigay ng DBM sa ahensya? Kung ano ang naibigay ng DBM sa ahensya, yun ang dapat siyasatin kung paano ginamit. Hindi yung buong budget na nakalaan, na nakasulat sa annual budget. Kung sabihin mong isang ahensya ay meron 1 bilyon, pero kalahating bilyon lang o 500 million ang linaan at naibigay na download, alamin natin kung yung buong 500 million ay na-obligate at paano ginamit ng ahensya. Kasi nangyayari po na nasa budget nga yung amount, pero hindi po na ibibigay ng Department of Budget ang buong amount. Maari din, sasabihin ng DBM, hindi na ihingi ng ahensya yung lahat. Kaya hindi naman nila
na ibigay. Kaya importante ang ating tignan magkano ba ang nabigay so far at paano yan ginastos. So, you're saying, Senator, wag natin bigyan masyado ng face value yung audit report. Kasi may mga underlying explanation o reasons kung bakit hindi ho nagastos yung pondo. Ganun ba yun? Hindi. Hindi ko sinasabi pong wag bigyan ng halaga. Mahalaga ang mga audit report. Nandyan po sila para sa maayos na paggamit ng mga pondo ng bayan na galing sa ating mga binabayad na buwis. Ang importante, yung iba't ibang paggamit. Number one, ang mga bagay ba ay tama ba ang presyo? Okay. Kung totoo bang sinabi yung mga face shields, overpriced pa talaga or ito ba yung presyo talaga na regular? Pangalawa, yung mga gamot na dineliver sa mga municipal health offices sa iba't ibang lugar, talaga bang malapit na mag-expire o iba expired na? Bakit ganun? So, operations na ng DOH ang ating tinitignan. Pangatlo, tignan natin ang pag-download mula sa DBM nga hanggang DOH, yung buong pondo ba? Pero hindi pa ang buong pondo na download dahil kalahating taon pa lang tayo. So, sa kalahating taon, magkano na ang budget na nailipat sa DOH? Sa nailipat sa DOH, nagamit na ba lahat? Sa paggamit sa lahat, ang mga procurement o pagbili po ng gamit, ito ba'y sa sapat at tamang presyo? Or ito ba ay overpriced? Yun ang titignan natin. Pagkabili ba nito, ito ba'y nanatili lang sa bodega ng DOH? Ito ba'y na-distribute, na ibigay? Ito ba'y nabigay sa takdang panahon at nagamit naman ng lokal na pamahalaan? Dahil may nangyayari naman po, ayon sa libro, nagamit ang budget pero hindi nakarating sa mahihirap. Bakit? Dinedeliver naman sa lokal na pamahalaan. Minsan, doon naman hindi nagagamit. Kaya mahabang proseso po. Nasa pinagkukunan ba, DBM? Nabigay ba at na-obligate ba sa ahensya? Ang ahensya ba, na-obligate ba niya sa tamang presyo ba? O bakit mas mahal? Ipaliwanag nyo. Yung may gintong face shield, anong klase po? Yun. So, importante yung mga ganun. Actually, hindi lang naman DOH eh. Pati may report din ang COA na pati DSWD. Meron ding unspent funds, ano ha? Ito, magandang binanggit mo. Yan. Maganda yan. Unspent funds. Iba po yung unspent funds na nasa ahensya na po. Iba po yung unspent funds na nasa DBM pa po. So, ano po yung tinutukoy nyo? Ito po, kasi maari pong nakasulat sa annual budget, ito yung budget, tapos tatanungin natin, ba't hindi nyo ginasto? Sasabihin nila, nasa DBM pa. Pag nasa DBM pa, ay hindi siguro kasalanan ng ahensya dahil hindi pa binibigay ng DBM. Ang tanungin natin, yung unspent o hindi nagamit na pondo na nasa ahensya na. At dapat nila paliwanag kung bakit nila hindi na gamit. Example, nung ako'y chair ng Finance Committee, naku yan kasi ang expertise ko, hindi ko, ako'y makulit at masiyasat eh. Meron mga LGU na hindi nag-i-implement ng DSWD Supplemental Feeding Program. Ako'y nagagalit. Sabi ko, ito'y para sa mga bata at ito'y batas. Kailangan binibigyan ng pondo. To make a long story short, may mga lokal na pamahalaan na meron pang mga hindi na-liquidate sa advances mula sa programa. Pag hindi na-liquidate, hindi po pwedeng bigyan ng national government agency dahil makukuha po sila. So ang domino effect nun, hindi marirelease yung pondo na nandun sa GAA. Yes, hindi marirelease ng ahensya yung pondo sa lokal na pamahalaan kung hindi pa po liquidated yung unang binigay. Dahil makukuha naman sila o pwedeng once ibigay, pangalawa ibigay, pangatlo, baka hindi na. Hindi ko alam yung numero ng pagbigay, pero ang sinabi sa akin nun, ang haba ng listahan at saka daang milyon na hindi na liquidate o hindi maayos ang DSWD, kaya may COA report din sila. Sabihin ko sa inyo totoo,
Kaya ako hindi tinanggap yung posisyon ng DSWD na inulok sa akin ni Pangulong Duterte noong 2017 or 18 ba yun, 2 beses Dahil po nabasa ko po yung COA report. Natatakot po ako ang mapapagtuntunan ng isang kasalanan na hindi ko po ginawa. Masyadong masalimuot po yung COA report ng ahensya. With all due respect sa nakaupo po ngayon, ay hindi po nila kasalanan dahil binasa ko po mula 2001 may mga hindi na liquidate na naibigay sa mga lokal na pamahalaan. Paano yun? Uupo ka 15-18 years after o audit, tas naisip ko, hindi ako magiging effective na social worker nito. Baka maging auditor ako nito ng 20 years. Hindi maaari. Kaya, importante po, tignan natin yan. Kaya, sasama ako sa pangalawang hearing sa DOH dahil yung aking karanasan bilang chairman ng Committee ng Finance ng 5 taon at saka ako ang ilang naging chairman nung Aquino administration at saka Duterte administration. So, hindi sa pagyayabang, pero naging bihasa ako dyan. Kaya nga, sabi nga nila noon, San si Loren, hindi ako may ikot ng bansa. Hindi talaga ako lumabas. Yung aking huling termino, 2013 hanggang 2019, hindi ako umiikot ng Pilipinas. Hindi man ako nakikita sa mga piyesta, sa mga ribbon cutting, sa mga ganun. Dahil nakasubsub ako sa libro sa pag-aaral ng ating national budget at nabigyan ko naman ng magandang budget ang ating pangkalusugan. Kaya sa huling budget na binigay ko, ito ay mahalaga, yung HFEP, Health Facilities Enhancement Program, higit sa 1 bilyon na wala sa NEP o wala sa presentasyon ng budget, binalik ko po at linigay ko sa GAA. Kaya yung mga tinayo po na health facilities at mga ospital sa 2020, ngayon panahon ng pandemic, ay napunduhan ko po nung huling taon ko bilang senador. Okay, Sen, eto nga nagkakagulo ngayon dito sa issue ho ng special risk allowance, ano ho? Yes, okay. Anong pwedeng gawin? Okay, maganda yan. Para maiwasan yung mass resignation. Okay, alam mo yun, simple. Ito po ang aking mungkahi na itong gagawin ko talaga. Una, may karapatan ng ating healthcare workers dahil hindi naman madali ang kanilang ginagawa. Binubuwi silang buhay nila So, hindi natin sila masisisi. Anong dapat gawin? Di simple. Institutionalize natin ang special risk allowance para sa ating mga healthcare workers na ating mga frontliners laban sa COVID at ang iba't ibang hamon pa sa kalusugan. Kung kaya't hanggang kaya, dagdagan natin ang kanilang benepisyo para sa ating mga healthcare workers. Ano ang gagawin? Kung ano ang naka-contain o nandyan sa Bayanihan 1 at 2 at meron AO, Administrative Order si Pangulong Duterte, I don't remember the number of the AO. Yan po ay pwede nang ilagay ngayon sa NEP. Ano yung NEP? National Expenditure Program. Ito po yung President's budget. Kung hindi pa nila tapos, ang galing-galing ng ating OIC Acting BBM, si Tina, bihasa yan dyan. Ilagay na nila. In short, yung dinagay namin sa Bayanihan Laws na mag-expire ngayong taong ito, ilagay nila sa 2022 NEP para pagdating po sa amin sa House of Rep, nandun na ngayon. Pag hindi po nila linagay yun, may solusyon pa. Sa GAB, ilalagay ko sa General Appropriations Bill habang dinidiscuss ang ating NEP at kung wala doon, nandun ilalagay ko. Kung hindi makapasa at ayaw akong suportahan ng mga kasamahan ko, papalagay ko sa Senado para sa GAA, nandyan yan. So simple, yung nailagay sa mga bayanihan na mag-expire ng December 2021 ay maaring institutionalize at gawin sa GAA 2022. Ano pa ang dapat gawin? Yun. Ako po ay mag-ahain ng batas na ito po ay gawin permanenteng batas para kung wala ng kongresista o senador na mag-i-initiate ng amendment at kung iba na ang administrasyon, hindi na ang Pangulong Duterte, at kung meron ibang paglalagyan, hindi ito, delikado, mawawala yung allowance ng ating mga health workers. Sa gagawin kong batas para mandatory, ito po ay taon-taon na binibigay. Example po, yung ginawa natin sa free college education.
yung ako'y chairman ng finance, pinondohon ko po yung kalahating taon nung free college education, pero hindi pa po ito batas. Ang ginawa po natin, tayo po'y nag-file ng batas, naging batas po ito. At yun, ngayon, taon-taon ay napupondohan na. Kasi Ayun. maari yung budget intervention ay yung taong yon. Pero kung ma-institutionalize at taon-taon po, yan ay kailangan maisabatas natin at yun ang nagawa po natin sa Senado. At saka mawawala ng expiry. Di ba? Pwedeng okay. Sen, maraming... Yes, I'm sorry, kulang pala tayo ng panahon. Pero tama po kayo rin sa release yung issue, yung utilization ng budget ng DOH. Dapat talagang siyasatin yun. Ano ang na-download ng DBM? Ano po ang utilization rate or yung paggamit ng budget na ito at yung procurement. Okay. Ayun, tanongin sa DBM, bakit naiwan yung iba kung may naiwan man at hindi pa nyo binibigay? Yun. Okay. Sen, maraming salamat. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga. Stay safe at sa nakikinig sa DZRH po, stay safe po. Apo, magandang umaga. May good time. Una sa tamang Senator balita, Lauren Legarda. una sa tamang serbisyo. Thank you, DZRH. Supod sa kay former Senator kagkaron District Representative sang Lone District sang Antique, Lauren Legarda, mga kaaksyon, las 12:30 na nga tunuras. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kadtuan tanang mga balita, dugang sa ato sining mga action reporters on standby si Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa committee conference ni Councilor Dindo Ramos angos sa implementasyon sang motor vehicle inspection system ginalauman nga matigayon sa masunod nga simana. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Naglaom Aksyon Rex si Councilor Dindo Ramos kamayara na sa schedule na set sa masunod na simana matapos nga ang konseho mismo sa syudad sa Bacolod nag-approve para sa sining parawagan particular na sa transport group na nagpadala sa ilapil kung tani mapaiway lang ang implementasyon sa motor vehicle inspection system diri sa syudad sa Bacolod bangod sa padayon nga gina-experience kag problema sa pandemic. Now, sunod rin kay Councilor Dindo Ramos, mayara na siya sang ginhatagan instruction, especially ang pag-set sang nagakaigo nga schedule, hopefully next week. Ini maaktuhan kag nagalaoman siya ang regional level sang LTO, kagiban pagid nga departamento kang isa sang gobyerno. May kang tanan kag may kalabtanan na para sa pagpatuman sa sining sahi sang mando kung tani may araman sang consideration ini silang himuon marumduman nga ang reklamo sa mga transport organization amo ang epekto kag problema bangod kung sigihon ini wala mo tabi sa barangay nang ila sining ginadala rin nga punto amo ang kabudlay gid no sang kagastuhanan especially sa tiyan sa pandemic. So sunod rin kay Councilor Dindo Ramos himuon sa nga kolektiba nga mabuligan ini nga sahi sang concern. Yari si Councilor Dindo Ramos ang Committee on Transportation. Attending at isang conduct na akong sang committee conference, matian man ang niya side sa mga stakeholders. Dapat schedule ko sa committee conference sa disability sang sagunian. Susum na lang ba? Kabud lagi gid sang sang face-to-face da. Basta next week, balaan pa karon po sa schedule. Okay. Amon nga Zoom committee conference. Basta na kami resolution, hopefully, kamatian na sang regional director sang LTO. Kaya kung tao dato, nakapagwala kami sa sentimento namon sa konseho na i-defer anay. Pag-ihold in advance tungkol sa pandemic kami.
Ang mga action na parang ni Councilor Dindo Ramos so depending ini sa manin schedule sa availability especially draman sa bahin sa mga resource person manin kabahin sa mga committee conference. Ang aksyon ay tayo hipon na sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon R. Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon R, isunod ta si Aksyon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Padayon nga pagnubos ang kaso sang COVID-19 na record sa Negros Occidental. Apang Gobernador Lacson may panugyanho nga hindi magkumpiyansa. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa bayag-bayag nga balita ini para sa Negrosanon bangod sige-sige ang pagnadubo sa aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental ini based sa record nga ginpagawa ang Provincial Incident Management Team. Ang Agosto 18 po sa likod kahapon nga record kapakita nga may ara na lamang sang 679 active cases na lamang sa Negros Occidental. August 15 amo tong adlaw Aksyon Rex nga medyo imbes nga magdubo nagsaka ko ikumpara naton sa August 14 kasi August 14 895 pag August 15 nag 928 siya. Pero pag abot naman sa August 16 dako man Aksyon Rex pagdubo ya kay nag 776 plus August 17 719 kahapon August 18 679 na lamang. Sa record sa nagalain-laing ng mga local government units makita man Aksyon Rex dira ang kalabanan double digit na lamang. Mayari gani Aksyon Rex sa sagay as of kahapon August 18 walo na lang, single digit na lang sa Sagay City, walo na lang ang ilang siringa active cases. Ang bal ni Provincial Administrator Attorney Refrendo Diaz sa second, resulta ini sang kooperasyon sa mga local government units sa ila sirikin na patigayon nga checkpoints sa border, bantay sa mga nagasulod sa ila siriga panwa o konsulad. Pag nakuman ang na-contribute sa magdubo sang kaso sa nagapadayon nga vaccination program. Napabilin man sa provincial government nga Delta COVID-19 free ang Negros Occidental ugaling may salamang kakaso ang Lambda variant. Yari sa Attorney Refrando Diaz. Nakita ta nga ang aton nga vaccination program may epekto kay subong makita ta ang aton nga positivity rate nagapanakogid man. Again, hindi lang magkumpiyansa, hindi lang gid mag-careless, but the vaccination program that we have done so far, makita ta nga nagadubo ang count sang aton nga positive cases in all our LGUs. Tanan effort ni sang concerted effort ni sang bilog nga probinsya, mga mayors, ang ilang nga mga health officers nga alert na gid magbantay sa aton nga mga borders, alert na gid magpa-master list kag mag-update sa aton nga vaccination list so that ang aton nga vaccination rollout madasig. Simple as it may, we are doing it good. We are doing it well. Hindi man kinahanglan nga daw bungacious na mga approach. Simply lang, but do it well. Do it in an excellent manner. No? Excel in everything that we do, no matter how simple it is. So, mula na yung ginatag sa aton nga order ni Gov. Out of pila 2 million plus nga tawo diri sa probinsya nga aton nga ang aton nga positivity rate tama gid ka negligible na gid katama. Attorney Refrando Diaz, isingit ko lang sa next nga balita, update ini sa Komandanuman kung ginserbe bilang formal charge sa Provincial Human Resource Management Officer nga si Attorney Annabel Palig. Naging sumiter siya Aksyon Rex nga dokumento dali sa may talatapan ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nillas Jr. Nag-submit siya sang motion for extension
of time for 15 days, Aksyon Rex, no? Kaya tatlo lang to kadlaw ang ginhatag una sa yamo para nga mag-submit sang iya sa ring sabat. So, insigida, gin-grant man ni sa Provincial Legal Office, amo man ni Aksyon Rex ang ginahimo ni attorney, former provincial agriculturist or retired, retired agriculturist, attorney Jafet Masculino. Kung naging serbihan man to sa isang formal charge, submit man siya sa motion for extension for another 15 days pang may mga inadlaw sila sa pagkatuon. Tagaan sila Aksyon Rex ang option 3, ang ginatawag nga mode of resolution. Sa August 28 mabalaan ni ginpapili sila kung bala formal investigation hearing or pasubmiton lang sila sang position paper. Mabalaan na sa August 28 ambal ni Attorney Nilias. Tinisipalik na Sorex gin serbihan ni siya sang 60 days suspension order mo. Kagin serbihan mo siya sang investigation report sa Provincial Legal Office ining formal charge as Suarez. Ang kaso yan operasyon, conduct prejudicial to the best interest of the service, grave misconduct, kag for being notoriously undesirable. Kaya mga more or less, mga kapin 700 ka mga capital employees ni pagpetisyon sa kaya palik nagareklamo sila ka mga pagsurundan ng pulisa nga kinapatuman sa ni. Yari si Provincial Legal Officer Attorney Nilias. Bali subong, na-serve na to namon ang formal charge, no? And then she was given 3 days to submit additional evidence or indicate kung gusto yung position paper, mag-formal investigation, hearing. Nag-submit siya actually, a document, pero it's for a motion for extension of time for 15 days. Kaya kilala niya pa ko no mag-study and citing fair play, grant na lang namon ang 15 days niya. This same goes for Attorney Masculino also. Nag-submit man siya motion for extension na 15 days. So basically, we can expect her answer to the formal charge by August 28. What mode of resolutions ang administrative charge ang gusto nila, whether it's a position paper or formal investigation hearing. Tagikan sa Kapitolyo, Profesor ang Aksyon yung Aksyon na Marlon Hervoya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Dali lang kay masapneversary tanay na sa ERB mga kaaksyon. No? Ara na? O sige, standby. Sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko o pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod. Sa anniversary sa ARB. Ayos si Dingonta mga kaaksyon ng winner kung makasabat siya. Daligid lang kay gadayal na kami ho. Sang mapalaro naton nga anniversary sa ERB winner mga kaaksyon. No? Lang taon to niya. Kung sino ang mapalaron kag makasabat siya sa aton sining paghinunanon, no? Pagpamangkot sa iya. Simple man lang mga kaaksyon ng tawon ta. Ari na siya ho. Hello, mayong hapon. Mayong hapon. O, mayong hapon. Sino palihog ni? Mayong hapon, Rex. Si Norin Sumaldi. Si Norin Sumaldi. 42 anyos ka. Taga din ka ganit, madam? Taga Regent Alihis. Regent Pearl sa Barangay Alihes. Kamustang Regent Pearl subong? Okay lang. Okay lang. Anong programa nga masunod gani sa akon de?
Inang ano kay nang This Is My Life. This is my life ni Aksyon Wilma Sugaton. Congratulations, madam, di na ko magpadugay pa. Congrats sa imo, Thank 500 pesos ang imo sining nga bato. Nuno ato mo lang dang mensahe sang ginapadalaan namon, ha? Salamat gid, madam, anong mapabutyag mo? Salamat gid sa Aksyon Radio. Thank you, thank you. Una sa Balita, una sa Aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Sa ARD, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sa ARD, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Congratulations sa kay Madam Noren Sumalde, taga RPHS Barangay Alihis, Region Perle. Congratulations Perti si Toto Alex Montisa nga, congrats sa mapalaron, manami ang tingog tamaan kaluming si Rex. Ikaw labuyong kagid mo. Alex Montesa, salamat gid na ya. Thank you gid. Sige, sa mga ka-aksyon ta, pamati lang sa Aksyon Radio kay sige-sige pa rin ato sining SAP anniversary sa ERB. Until August 31 pa ni mga ka-aksyon. Pamati lang pamati ang tanan nga programa sa Aksyon Radio kay base kung may entry kadriti kung magabutan, may tsansa pa man. No? Yawat pa man ng 500 pesos, di ba? O sa mga kaksyon tanay, may tisiho ko lang balang. Agapasumbanwa mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginagampingan padayon Aksyon Radio Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo patas kag
aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saysay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Ayos. Sige, kay Ray Malunes. May lang pagpamati kay Ray Malunes. Kay Rap Malunes. Ayos, salamat gid. Thank you gid, no? Kag kalakip man mga kaaksyon. Daligid lang kay Christine Minies Villalobos. May lang pagpamati kay Star Mayo, no? Kaya ara na si Ana. Si Connie Laparan, may lang pagpamati, Connie, sa kay Donald Cabasag, dra sa City Engineer's Office sa La Carlota, may lang pag-monitor, no? Sir Leo Talaban, happy birthday to Tuto Carl Baron Barbasa from your family and friends. Salin sa kay Leo Talaban, no? Dra sa La Castellana. Regina Labrado, may lang pagpamati, Regina Labrado, no? Barrio Garay, panyagasa, monitor, no? Star Mio, thank you, good. Star Mio, kay Vanessa, no? Kativer, may lang pagpamati, Osilito Gontalidad, may lang pagpamati dara sa Barangay Punta Taytay, Palapala, Bacolod City. Salamat, good, Osilito Gontalidad, no? Florencia Villacampa, may lang pagpamati dra sa La Union. O, kalayo man kay hindi Florencia ba? Sige. Elgin Arcasmides, may lang pagpamati Elgin Arcasmides, no? Martin Alilingo, may lang pagpamati Martin. Sa kay Diding Alojamento, dara sa Barangay Antipolo, Pontevedra, no? Nilita Binias Moya, dara sa Airport Subdivision, may lang pagpamati Nilita Binias Moya, no? Okay, kay John Elvin Tumakin Brose, watching live from Sipalay. Thank you so much, John Evelyn Tumakin Brose, no? And sa kay Mike John Samoldi Seba, may lang pagpamati. Great ko lang, Buylugan Brotherhood. Salamat, gid. Okay, thank you, gid, Mike John Samoldi Seba, no? And sa kay Beth Villanueva, salamat, gid, Madam Beth Villanueva. Kay Merly Dolido Magallanes, Rosel Villareco Kapuso lang. Thank you, gid, Rosel, no? Ayos, sa kay Raymond Moico Villarosa, may lang pagpamati, Damon Villarosa sa Barangay Granada. Damon, gidman ni si Raymond. From Damon Villarosa. Ganiman. Sa kay Jonah Basia Orais, may lang pagpamati, Jonah Basia Orais. Orais, gidman ni Jonah. Thank you, gid, sa imo sini nga pagpamati. Rochelle Folenso po Susana, dala sa Barangay Pandano, na. Thank you, gid, Rochelle Folenso Susana, no? Jerry Acero, salamat, gid, Jerry Acero Jr., no? Niel Brian Balues, watching live from Purok 4, Ubay, Barangay Agisan, Himamaylan. Thank you, gid, Niel. Sa kay Huma Lumina, salamat, gid, Ters Vergara Sancho. May lang pag-monitor sa kay OTTG ED Breaka Ford. Gabi ay pa ni si Ed Subong Ed. Thank you, gida. Sang OTTG. Ayos. Then sa kay... Way na, naubos na kay Ana Sinuro. Damo minsay ni Ana Sinuro, yo. Sige, dali lang, ha. Kay Gontalidad pagidong. No, damo minsay mo silito. Matagi man ang chance ang iban. Marijen Saludares, may lang pagpamati sa Saludares family sa Banwasang Pontevedra from Hong Kong. Thank you, Gid, no?
Si Divina Imelda Pasikula no nagsinabad naman sa iyo nanuning obra ni Divina man. Ay ginobos mo man ya imo ya. Way ka obrahon sa kabuhi mo pagkuha sundang. Ay gaugtas ko sa inyo. Kay Norelias Sumalde. May lang nga pamati. Si Noren. Noren, thank you, Gid. Siyang isa sa mga natawgan. Thank you, Gid, Noren. Norelia Somalde. Siya nagmensahe sa Facebook to. Elgin Arcas Mides, may lang nga monitor liwat sa taga Barangay Stefania siya. Tamiyaw ko lang akong familia sa Bula, Carolan, Kabangkalan, Negros Occidental. Thank you, Gid Elgin. Salamat gid Elgin Mides, no? Din pagidi. Wala na. Sige, karon naman ang iba na. Mahinang kalaban, steady lang kamo danay. Kay balikan ko lang kamo dugay-dugay mga kaaksyon pagkatapos lamang sini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide
to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman ang kami sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Tapos mag-fire ko on my part because the year na nagsulod ko, nakadagdamog ko dito at that time. No, Bulig Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684
Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka walang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga ka ng baka! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa sa isang aton oras kadtuan ta si Aksyon na Brian Morden balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa Banang naghikog matapos ng ginsaway sang asawa hong hindi nasali ka inombla ti naghikog ini. Grabe no. Kag ginbungguan sa Banwasang Valladolid, tinalikdan nga aga, nagtaliwa na, sospek, wala pa sa gyapon, nagsungka. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Brian? Aksyon Rex na sa puwan nga nagakabit na lang niyo ang isa ka 62 anyos may higot ang liog sang nylon. Aksyon Rex kagwala na sang kabuhi. Ini matapos nga ini ang ginsaway lamang sang iya sining asawa nga maguntat na sa pag-inom. Aksyon Rex. So makapila naman ka bises nga ginhambalan ini nga mag-untat na nag-away-away sila nga duha sang nagligad nga adlaw sang Martes daw naglain ginang buot niya and lumakat ini Aksyon Rex kibot na lang sila nga way na binakitan igo nila masapuan isa ini ka mayami ng bangkay kahapon sang aga. Ini nagluntad sa syudad sang Sipalay pero hungod nga ginhinago ang ngalan kag ang iya sining address para man sa pagproteher sang iya sining pamilya. Aksyon Rex. Ari ang confirmation ni Police Major James Latayon, ang hepe sang Sipalay PNP. Gamay. No, one sir eh. No, kaya na sila pagkakas ng magkasawa. Okay. Oo, tapos kung nagpalgungan, kain bumot, wala silang ginagawa sa harap, hindi daw wala mang taulot na yung mga pamilya, walang kita ang karmis problema nila. Ang ginaway nila, kaya alkoholik ang nakawa, so daw ginapuntat. Ang ginambalan siya para may mag-untat na, daw hindi man mag-untat, nakakuan na bala. Gawa para nila lang pala lulong na sa alcohol. Aksyon Rex ang palayan ni Latayon angot sini. Why naman sang kung ano pang autopsiyang paghahimuon diri kay konbinsido naman ang pamilya nga naghikog ini nga sambit yang senior citizen. Sa sining nga semana Aksyon Rex tatlogid tanan sa mga nagkalamatay lunsay hikog ini kag higot sa liog. Kumadumduman sa tumatag palamati nagligad nga adlaw sa Manapla atong 29 anyos naghikog patay man sang ginaligar nga ang iya sinay pamilya hindi buko sa iya nobya.
Ang isa diri amo ning taga Binalbagan nga 20 anyos nga nagasunggod man sa Iloy kay ginsaway nga maguntat man sa paghampang sang computer action Rex. Samtang ang iban nga balita diri sa Nokpo nagtaliwan na ginto atong nabungguan dira sa Banwa sang Valladolid nagligad man nga gabi ang isa iya ka persona nga gintawag sa ngalan nga si Jimwell check ko lang di action Rex sa ngalan nga si Jimwell Habura ato no nagtaliwan na gid ni siya matapos nga critical to iya sining sitwasyon pero ang masubo diri sunod diri kay Police Major Wilfredo Binuman ang suspect action Rex na nakabunggo wala gid gihapon nagsuka tubtob sa sining mga tinion ang napatay si Jeruel Hambaro no taga-poblasyon man ini siya dira sa Valladolid. Rason nga si Binuman liwat nga nagapanawagan sa kung sino man ang atong nakabunggo magpakita man sa kapulisan. Yun siya, ano ba siya, katuloy yun ang gano'n yung CCTV, hindi ba cashman na siya? Ang mga data na siya? Oo. Why good sir mga naman? Sir, no? Kung nabisyo sir siya? Wala, bigyan siya. Oo. Sige, sir. Talaga, decision niya, mabigyan na kami, masold na ma-konsensya man ang nakadala sa nabigyan niya si Banat sa isa persona pero isa tay pakol sa Action Rex ang prosel sa palayag ni Binuman angot sini. Ihapit ko rin ni gamay Action Rex at tumalang kaladakan sa Don Salvador nga 3 ka tawo nga tapuaan baka kag van. Oo. Hindi may nakuha pagito sa ila Action Rex isa ka 38 homemade nga armas luthang kag nakuhaan man sila sang pila ka sachet sa ginapatihan shabu Action Rex ang kaso nga tumakon nila diri 3 amuning presidential decree nga 533 amuning pagkuha sang baka armas luthang kag ang shabu Action Rex. Ining 3 amo ni Sanday Jerry Hinilaso 40 anyos taga Barangay Takuling o Barangay 15. Ang isa diri amo si Clyde Ercida 33 anyos taga Barangay Takuling. Ang isa diri si Rolly Francisco 93 taga Libertad Extension Barangay 40 sining syudad sang Bacolod Action Rex. Wala balita sa Nokpo, Action Brian Moda nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa mga kaaksyon ta life extension vitamin D3 ang nag-suplemento. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Salamat kita, paring Alan Navales dira sa Purok Masagana, Barangay Alihis, no? Sining syudad sang Bacolod.
Sa prok masagana siya gali. O sige. Kantuang tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Ini may kang tanan sa utility kag security guard nga nakuhaan sa masubra 200 mil nga bilis ang shabu pasakaan kaso subong nga adlaw. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex, your time is limited. Oh, gani man. Hindi ko ka panghilam o sige mag-amos niya. Ha? Hindi ka kapangilamos, mag-amos na. Gani man. Importante ka tubod Hindi ka tubod man. Ayo di purma. Ang mayo nga tubod kung talunsay nga tubod pero kung way nga tubod Ati, katubod ni kasi. Hindi, mo katubod ginaya. Gani man okay, kung hindi mo tubuti, kwartay na sa doktor. Alaban Muna da ang... Si Kirk John de la Cruz gali. May lang ang pagpamati, bro. Kirk John de la Cruz, no? Ato na, sukita na. Ari siya, monitor siya. Butin sa subungan? Ara sa pangaron, karon sa gabi dito na sa madungka sa GNG. Ti mayo gid. Muna da iyang safe house Good. Ang GNG. Kag kay Mr. Milili Oligo, kay Erwin Dicatoria Gonzales, may lang ang pagpamati, no? Ara sila. Kag kay Maria Teresa Hofilinia. Good. Salamat. Gid kay Jigo Balgali Hodra sa City Engineer's Office bla sa La Carlota. May lang ang pagpamati na kay Merlo, Mark, Diego, kag Arnold, no? Thank you, gid. Salamat, gid. Salamat gid sa inyo, no? Okay. Kay mo Sige. po. Larga. Mapailuilo ka naman. Gani man. Karon sa po sigurado rin ma-file ng kasong paglabas ang Republic Act 9165 ining Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Batok sining subject sa bypass operation nga ginakabig ining utility sa isa man ka pribadong ospital sa siyudad sa Bacolod mo ini si Joel Alma nga subject sa bypass operation nga temporaryo nagapuyo diri sa bahin sa barangay Tangod. Kaya ini siya nagapuyo dito sa may siyudad sa Victorias. Nadakpan man ang upoy sa Aksyon Rex sa security guard man dito sa may Victorias na assign. Amo ini si Mata Erickson Pastrana nga tumantok ini sang salvasyon na barangay sa Victoria City kapin sa 272,000 pesos nga bilis sa Cebu ang na-recover ini sa ila kag ining subject nila sa bypass operation nga si Joel Alma sunod sa kay police captain in Manila ang hepe sa station number 7 nga mainit man tuguli ang ngalan niya sa Victoria City kag ara sa Victoria's PNP drug watch list na sunod ang transaksyon na tabo diri sa may siyudad sa Bacolod kag nakibot mga taga Victoria's PNP nga nakalambot ini si Joel Alma kag nagapasalamat pa sa aktual sa kay police captain in Manila nga natakpan nila ining madugan nila nga ginapangitan diri sa Victorias nga mo ang nagabaligya sa Cebu nga si Joel Alma. Palitin na yung combination man natin sa mga pumuluyo dira sa area. Kasi kumbaga na talagang kabalo kakalaka dito ang area ng Aksyon Rex Highway. Bigyan ko ato sila ng transactional ay meet-up sila after meet-up pero kaga malakat lang dahil ng mga taga-transaction sa illegal ng droga. Kumbaga pala daw yung usog na sa Aksyon Rex na yung passport chain mo na pagka-pagtumas sila madila ka kaging bilega din nakatlayat. Sila mo siya. So, mag-ibigay niyo sa atin mga operatiba, protein yung pag-ibigay kami sa Aksyon Rex. Kaya pagbaligar natin sa mga report graduates, protect sa mga pumuloy. So, nakalibig natin yung mga transactions so good. Kung sa mga persona, resident, kaya dito sa Asyudad San Victorias, kaya nag-coordinate naman kita gani sa TP San Victorias, nag-area yung sa ilang high-band targeta Aksyon Rex. Orso sa parayag ni Police Captain Elimer Bonilla ang hepe sa Police Station number 7. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magbarag report sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO. Standby na Aksyon Rodrigo, tiba? Kaya riho, para sa constipation, makabulig ni ang
Di alam mo ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon Aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinagang pilihan Patayon Aksyon radyo Gotib mapakadistanay no mapakadispanor titanay upod sa kay Aksyon na Roger Gotib maki-update kita sa sing tatlo ka mag-utod blaho nga nagkastigo kag naglabo sa ila sining amay subo-subo man nga balita gin pa sa kaana kaso nga frustrated parricide kag ining parte sa sining duha ka mga suspect blaho nga nagtanom sang marijuana nga nadiskubrihan sang mga kapulisan sa Nakbanwa sang Sagay ginpasaka na sa korte. Yaring kauntan sang report ni Aksyon no Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex gin inquest ang tatlo ka mag-utod nga sa ini sila ang nagkastigo sila sining amay kag naglabo pa. Matapos nga nagpuisay sila tungkol sa patunog sang sound kag nagatanaw man sang TV ang amay sa itong natabo nagligad nga Martes ang aga kag matabo ang amo nga insidente sa siling nagin-responderan gilid sa kapulisan ang pilason nga amay amo si Efren Danison 59 anyos sa Purok pinaglutos sa Barangay Cantong Siyudad San Sagay ginfile sa kaso ang mga kabataan sila nga mo si Rami Danison 32 anyos ng edad, Randy 23 kagining si Kismi 22 anyos. Suro sa paayag ni Police Lieutenant Amondio Diaz ang Deputy Chief of Police ng Sagay City PNP may katalan sini. Sir, nakapahid na ang kaso sir sa August 17 pa na siya ng Tuesday, no? Nakapahid ang kaso? Ayun sir, up to na-pain sila na nakasulti ng Tagay City Station, ang recommended sa ila sa court na for temporary liberty na dapat makabake na kumayara sa ang bill recommended sila sir is 200,000 each. Kada isa? Yes sir, kada isa sila. Anong kaso? Kaya ang ginfile nga kaso sa korte sir is frustrated parricide. Frustrated parricide ang kaso kay ginpasaka sila sa ila kakaroon panahin pa sila nga litinado sa bayan sang Sagay City PNP. Sa piyak na bayan na Aksyon Rex, ginasikaso naman pag-file sang kompleno kung pagpasaka man sang kaso batok man sa duwa tanan ka mga persona nga ini sila ang nadakpan pero isa diri at large nga nagatanom sang marijuana. Alas 3:35 tak na sang hapon kahapon sa Purok Maghihirupay sa Barangay Tabaaw, Siyudad sang Sagay. Gindakop ini si Mark Gerald Maro alias Makoy, 19 anyos ng edad. Samtang at large naman ang iya sini nga magulang nga si Marcelino Maro nga sa diin ini ang ginatudlo nga mo nagtanom sini sang marijuana. Nakuha ang 4 ka mga fully grown dokon nagatubo na kag dalagko na nga mga marijuana kag ang 7 pagid ka mga steam o dried nga mga marijuana nga sa gyapon may ara pa sang gamot kaya puno pa ini sa gyapon ang gipagabot sa kapulisan nasapwal dito ining dito man ka steam o kon ang mga laya na. Pero sa kay Police Lieutenant Amondio Diaz ang Deputy Chief of Police sa pagpasaka sa kaso. Sir, pailan din sila so na-prepare na sa aton na investigation section ang napapili sir
I-enforce ko na siya, sir. I-enforce ko na siya. So, dala sa pag-file ng kaso ang nakapalagyo na si Marcelino Maro. Report, gikan sa Syudad Kansagay, una sa Balita, una sa Aksyon. Dari sa Aksyon, Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon! Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Roger Gotib sa sunod sang Cadiz kag sa gaytong area. May lang pagpamati sa kay Norma S. Torreblanca. No? May lang pag-monitor dira sa kay Norma S. Torreblanca nga nagpamati sa sining palatuntunan. No? Daligi lang standby kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligi lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasimbangwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sinsan ano nga kalintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo
Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakulod sa linggo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Kanami ipatani pangalagad sa sining mga tinion galing kayang oras ta daw hindi na magtugot pa. Sige, salamat gid sa inyo sining pagkigupod. Buwas kita-kits kita diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dili lamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sining Aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman kaedisyon sang Aksyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.